Sa tunga sang kasuayon, sinikagamo sang kalibutan. Sa aton kasakoon, ang pagpakigupod sa Ginoo, isa kadako nga assurance para sa aton kadalagan. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kung hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako, si Pastor Luisito Tomadong, inyo masunson nga host. Kagari ang aton duwa ka mga haligi sa aton nga pagtuo diri mga kauturan sa CPAC. Ang ako nunay pakilala sa inyo, siya ang aton nga Vice President for Advancement diri sa Central Philippine Adventist College. Siya man sang una ang aton nga Dean sa School of Theology, wala sang iban, si Pastor J.C. Aragon Jr. Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa tanan gid nga mga kaabyanan kag mga kauturan nga nagamapinadayonon gid sa pagsunod sini nga programa ang pagtuon subong kabayang Ginoo magapakamayo sa aton samtang kita magatuon naman sang bag-o nga topiko sa sini nga semana. Yes. Mga kauturan, si Dr. Aragon tal nga taga Negros, mga kauturan. Ang ikaduha na akong nga pakilala sa inyo, amo man isaman ka Negrosanon, halin sa Sipalay City, Negros Occidental. Siya subong ang aton nga director sa Ellen G. White State, sa aton nga union, kag sa Spirit of Prophecy, siya man mga kauturan, ang nagapangamot sini. Wala sang iban, si Pastor Dr. Elden S. Toledo. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw sa inyo, Pastor, kag sa tanan naton nga mga online viewers. Salamat gid sa inyong mapinadayonon nga pagsunod sa sining nga programa nga kami gid nagatuo ining aton Sabbath School discussion makatabang sa aton pagtubo sa pagkahamtong dira kay Kristo. Yes, mga kauturan, ang aton nga bisita, ang aton nga mga resource person. Excited ko mga kauturan. Puno ini. I am sure nga dako gid aton makuha sa sining nga tiyon. Apang sa hindi pa kita mga muyo, and eventually, si Doc JC magabasa sa aton sa nga teksto. Amon kamo anay gina-imbitar sa aton nga Biyernes ang gabi alas 8:30. Kada Biyernes ang gabi, alas 8:30 to alas 9. Ara kita mabatian. Ini ang aton nga ang pagtuon sa mga batian sa K5 News FM. Diri sa Western Visayas, mga kauturan. Kag makita man kita sa YouTube kag sa Facebook. Ang aton nga account, CPAC is the Church, ang pagtuon subong. Inyo lang na mga kauturan nga tanawon, and then makita nyo dra ang tanan nga mga leksyon. Okay? Aton idoko ang aton mga ulos sa pagpangamuyo. Sa sining nga tiyon, Ginoo, ray kami nagapalapit sa imo. Nagakilala sa imo pagka-Dios, kabay pa nga amon ginatugyan ini nga pag-discussion kaupod ni Doc Aragon, ni Doc Toledo, kabay pa Ginoo ay mo kami gamiton kag ang pinakamanami upod sa paggamit sang balaan nga espiritu sa amon, upod sa amon mga tumalanaw kag mga manugpalamati, amon gid ini mahangpan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Yes, Doc JS. Ang aton sadsaran nga teksto makitaan sa Mateo 6:33 nga nagasiling, apang pangitaan ninyo ang ginharian sang Dios kag ang iyang pagkamatarong kag tanan ini nga butang ikadugang sa inyo. Yes, thank you. Doc Jess, Doc
Elden, Lesson 7. Para sa November 8, Tubtob, November 15. Ultimate loyalty, worship in a war zone. Ang ilang pagpanimbawon sa duog patag awayan sa tunga sang gera. Okay. 40 years ilang paglakbay sa wilderness. Karon ara na sila. Nagatindog na sila sa promised land. Nakatabok na sila sa Jordan. Supposed to be ang ilabuhaton kung mga normal nga mga pamagi sa pag-away, they have to prepare themselves. Ila bairon ang ilang mga hinganiban, ilang kung ano pa ang buhaton nila para nga ma-ready na kayo. They will engage mo kay ang iyang promised land, ang kanan, hindi desolate, hindi bakanti. They have to drive out the inhabitants nga nagpuyo dira, nga nag-squatter dira. Kaya actually iyan na sang Ginoo nga lugar. Pero may nag-squat sila sa Ginoo. You have to drive them away. Ang pag-drive sa ila, hindi lang iya kayo, lakat ka mo, guwa ka mo. No. They have to force them. If not, they have to kill them. Doc Jess, ano ang ginhimo nila? Instead nga mag-prepare sila. Daw hindi ini kinandan nga hilimuon, Pastor, no? Kay ara ka sa patag-awayan. Yes. Ang pag-away kag ang pagpanimbahon do hindi sila mabukod, no? Pero ini ang patag-awayan, ang gira kag panimbahon na isa. So aton diri makit-an mga kauturan, mga kaabyanan nga sa diin sa tunga sang gira si Josue nagsiling dinay ka. Hindi tanay magira, manimbahon anay kita. Nahimo sila sang tatlo kang mga importante nga mga ritual sa sini nga mga higayon, ang circumcision, ang Passover, ang ano ganin ang Passover, ang Paskwa, oo, Paskwa, kag ang pagtukod sang altar, ginuuna sa baylo sang pagpangaman sa pagbaid, o sa pag-ensayo, nga ara na sila sa patag-awayan. Dahil ka-unique nga hilimuon. They are on the enemy's ground. Anytime lusubon sila dokil din. So, atong daon makitaan, Pastor, sa Joshua chapter 5, verses 1 to 7. Nga nagbaid manggid si Joshua. Pero ang ipang paid niya, pang tuli. Hindi yung espada niya para sa gera. Kaya ang hambal sa Ginoo, pang tulian na ang una na tuli. So, dra atong makitaan mga kauturan nga may mga significant dira ang ginhimo nila nga mga rituals. Una nga rituals nga gin-perform sa Ginoo. Sakto na ginambal ni Pastor Aragon nga unusual kay nga aman. Makadto ka sa gira imo masimba ka. Humanly speaking, hindi na amo ang traditional, conventional nga makadto ka sa gira. But yet, that was the instruction nga ginhatag sang Ginoo sa ila. So, actually, ang makita naton dira mga kauturan nga ang pag-circumcise sa ila is a physical sign sa ilang covenant, pakigatipan dira sa Ginoo. And it's not just like a physical, Pastor, nga makita naton nga ginkuha lang for hygiene purposes. But there is a spiritual meaning ang pag-remove sang foreskin dira. Kay akon ginlantaw, historically, nga kung ang tao gali is circumcised siya, that is rite of passage from one status to another status. Yes. So, ina ang pag-circumcise sa ila, it means nga ang ilang status as slave na detached na, totally detached na. And historically, makita naton nga ang isa ka hamtong nga lalaki is siya nga i-circumcise siya sa tion nga ara na siya sa adulthood o kung mga sawa na siya for a new status. Yes. Now, with this spiritual implication, makita naton nga ang mga Israelites, even the new non-Israelites nga nag-upo dito, they were also subjected sa pag-circumcise because ang impress sa ila sang Ginoo nga hindi nakabilong sa Israel sa Egypt. You are now a new people, new identity, kag new mindset, kag ang inyong pagkabuhi is totally separate from the rest of the world. So dira pastor nga una nga worship because makita naton sa lesson naton nga ang
ang pagpakig-away hindi iya sang Israel mo. It belongs to the Lord. Yeah. So that's why nga ginapa-reconnect sila, gina-renewed ang ilang relationship. Agud makita nila kung paano magdumala ang Dios sa gira, nga sila mismo matingala kung paano sila nadaog. Biskan outnumbered sila. Yeah. You see, before na ako na-tag sa mo, Doc, arin kita sa Sunday, the covenant first. Then that's circumcision. Okay. Si Abraham gintawag sa Ginoo. And that was the first promise given to him. Abraham, guwa kadra. Kay moon ko ikaw isa ka nasyon. Now, that promise is already fulfilling. Ara na sila. Oh, lipay na ang mga second generation. Right? Ara na kita diri. But yet, before they will occupy, they have first to do what Abraham have done as well. Nga si Abraham nitsugo, okay, for you to become my people, to become a nation, a peculiar nation, you have to do circumcision, Doc. Yes. Dari makita natin, Pastor, no, ang pag-prioritize ang labing importante. Tanan nga butang importante, pero may ara pagid labing importante sini. Kung nato nakita ang diri mga kauturan, ang mga katawhan dito sa Israelinhon nga nagwa gikan sa Ehipto, nagkalamatay na tanan. Yes. Ang second generation, nagaedad mga hasta sa for 40 years sila mo. So 40 anyos na ni ang bagong generation. Wala ni sila iya na circumcise. Wala sila sang pagpakig-angot sa Ginoo. Kag pakitaan naton diri nga ang covenant pagpakigsaad sa Ginoo ilang ginuna labaw sa tanan. First things first. Yes. Amo na ginasiling naton diri siling ni Mateo sa atong teksto ginbasa. Seek you first, unahon tagid anay. Maskin ano pa na ka-importante sa aton buluhaton, maskin ano pa na ka-urgent sa aton buluhaton, first things first, Ginoo anay. Kag diri ang isa kadako nga ingredients sang kadaugan nga numan ang Ginoo naghatag sila sa ila sang kadaugan bangod ila ginuna ang Ginoo. It seems unimportant. Giti ara ka na sa patagawayan. Amo pa niya mo himuon, which is not quite related iya sa gira. Imagine mapilas pa sila, pila pinakaadlaw pa, pasakit sila. Abi pagpasakit to sila kakatakihon. Ate kiang-kiang sila, di sila ka. But they know that following God, ang pagsunod sa Ginoo, una maghahatag sila sa kadaugan. And then, Doc, before na kon say mo, Doc Eldon, ang circumcision is a sign of physical cleanliness. Okay. Before they will engage with God, they have to be clean physically and of course spiritually as well. Yes, Doc. So aton makit andra pastor no sa sina nga punto naton nga ginapa-emphasize gid sang Ginoo ang obedience. Nga ang pagkamasunlondon before they go to the battle, they should have that enter into obedience. And before military conquest, they have to submit everything to God. So dira aton makitaan pastor nga ining actually the act of circumcising sa mga Israelites is actually alluded sa dako nga pagseparar sa mga Christian church. Okay? So aton makitaan dira sa 1 Corinthians chapter 7 verse 19 nga sili ni Paul, even though we are circumcised but our attitude is not right with God, it's nothing. Wala inising pulos. So with that ginhatagan niya sang ideya ni Paul nga circumcision is no longer part sang ginatawag nga covenant naton, but he is talking about baptism. Nga now in the Christian era, to become separated and to have new identity as Christian, you need to accept Christ as your personal Savior, because ang baptism may tatlo siya ka mga significant, that is the death, burial, and resurrection ni Jesus Christ. That is a symbolic, and once a person ma-circumcise siya spiritually through baptism, then the new identity will come in. Sakyan ko kanami sa imong word, Doc Eldon, identity. Sa una panahon ng Israelinon lang amo yang nag-circumcise, the rest wala. Pagtawag sang Ginoo kay Abraham nga magwa siya, the first thing again gin-require ni sang Ginoo, circumcise, including yourself and the rest under your household. And that's it. That's identity. Yeah, identity. Karon niya
though it is not anymore required. But kita nga Pilipino, daw kalaway gid nga mga Pinoy nga. Hindi kita na circumcise. Ang punto nga at least identity through baptism. Nga once we accepted Christ through baptism, we are already God's property. Tiyan mo ni, ownership diri. Siling sang Ginoo, this land is mine. Yeah. So, connect with me, identify with me, because this will become yours. Ang idea do, Pastor, is we need to connect. To have a new identity is our connection to Jesus Christ. Amo na sila sa aton nga memory text, seek ye first the kingdom of God. Yes. Kagina, it's, kung lang taon naton, ang grammatical construction sa Pastor, it's a mando. Kag ang act of seeking, it's not done by someone else, but kita gid nga Christian. Yes. Nga to seek the face of God, we need to desire more of God's face, and that is an ongoing discipline naton amid sa aton kasakuon kag sa aton kapurauton sa pagkinabuhi. Yes. Wow. Wala kita damo gin panahon, Doc, sa aton nga Monday Passover. Why Passover, Doc? Ini ang Paskwa. No? Hindi niya Paskwa nga sa Disyembre. Paskwa ini mga kauturan sining paggagwa sa mga Israelinon gikan sa Ehipto. Ikaduha ini siya nga butang nga ginsugo sa Ginoo nahuna circumcision. Ikaduha ining Paskwa. Kung aton tan-awon diri, 4 kasahi isang Paskwa ang gin-emphasize diri sa aton leksyon. Nahuna ang pagwa nila sa Ehipto. Pagkatapos ang 10 plague, ikapulo nga kalalataan, nagwa sila sa Ehipto, tabok sila sa dagat nga mapula, abot sila sa wilderness, kahanayakan. Ang ginsugdan, Paskwa, Passover. Ang handumanan sang pagluwas sang Ginoo sang katawhan gikan sa kahiulipnan sa Ehipto. Bag-o sila magtabok sa Jordan. Ikaduhang henerasyon, nagsugod sila dito sa kahanayakan. Tabok naman sila sa Jordan. Kag pagtabok nila sa Jordan, circumcision. Kag pagkatapos Paskwa naman, Passover. Isa siya kapag silibrar liwat sang kahiluwayan nila gikan sa kahiulipnan pakadto sa ilang duta nga palanoblion gikan sa kanayakan. Kag ini siya mga kauturan nagapahnumdum sa aton, hindi lamang siya sang kadaugan kundi ang emphasis niya ang pagpanugod pakadto sa kadaugan. Yes. Kag ini siya amo ang remembrance kung ano ang ginhimo sang Ginoo. Yes. Nga nakaangkon kita sing kalon kay kung kaisa sa aton kasakon malimtan nato. Yes, and that's Kung correct. kaisa mayo lang kita magdumdum sa Ginoo kun ang kabudlayan ara, pero kun ara na gani ang kamungayaan, hindi na kita. We often forget. Yes. Sa bagay ini nga mga butang aton gid pagahanumdumon permi ano ang ginhimo sa Ginoo sa aton sa mga nagliligad kag ini aton gid hatagan siya sang memory, no? Handumanan nga amo ang magahatag sa aton sang kalig-on kag pagpahnumdum kung ano kaayo ang Ginoo sa aton kinabuhi. Yes, and that's correct kanami. Doc Ilding, nga Paskwa. Of course, Paskwa, Pastor, that was started in the times ng Israelites deliverance. Kahiluwayan nila sa ilang kahiulipnan or pagbiing nga mga esklabo sila. Kag nagapanumdom sa aton nga ang mga panganay sang Israel na preserve, apang ang panganay sang Ehipto sapat kag tao nagkalamatay. Kag dra aton makitaan ang Passover man is actually a remembrance ng ilang Exodus experience. Yes. And then ara na sila sa sulod, naka-cross na sila sa Jordan River, ginaparicall naman sila sa Ginoo kung ano ang ginhimo sang Dios sa ila, at the same time kung ano ang i-accomplish sang Ginoo in the future. Yes. So dra makita naton nga ang Ginoo is giving them idea nga I'm not the God of the past nor the present,
I am also the God of the future. Nga siling niya, nga ining pag-cross nila sa duwa ka suba dere o kung sa mga tubig ni, it's actually, Pastor, alluded sang greater and spiritual deliverance naton nga mga Kristohanon, nga ang rite of passage amo ang kamatayon ni Kristo sa cross, nga kita magatabok sinahalin sa duta, magakross kita sa pakadto sa crystal river dito sa langit, mga pastor. So may allusion siya, may nagahatag siya sang dako nga kahulugan in the future in relation to sa aton nga kaluwasan. Yes, and that's correct. Sakyan ko, Pastor, sa ang inyong word, remembrance. You both mentioned about remembrance. Ang atong leksyon sa Sunday Covenant is identity. Yeah. Ini naman niya is reminder. Yeah. Oh, nga, nakagawa sila sa ito, it's not because of their strength. Exactly. It is because of the power of God. Now, they are to occupy the promised land as promised to them. It is not by their might. No, that's why God to tell them, remind. It's a remembrance. Okay. You are reminded nga the battle is not yours. Ano lamang kamo kumparar sa mga fortified cities? Ano lamang kamo sa mga trained soldiers? Wala kamo ya, wala gani kamo inuskulahan, kiti wala sila eskwela in the wilderness. 40 years wala sila sang ambot anong ila grade nga grade 1 section 31 siguro sila. Yes, and that's it. And then remembrance. Nga mo naman ni kung sa aton sumong, it's about the Lord's Supper. Do it in remembrance of me. Wala gid kita dako panahon. Balik ko sa mo Doc Elden. Ari na altar of renewal sa aton nga Tuesday. Well, aton makitaan, Pastor, sa historically sa time ni Abraham, every time nga mag-settle in a place si Abraham, nagapot up siya sang altar. Yes. Kag paghalin niya wala na ina bukag. Kay ina siya amo ang symbolic sang templo nga altar nga ginasimba niya ang invisible God. Yes. Unique ang iyang act of worship. Kay of all the people sa Canaan, ang mga tao to yan makita sa visible God, but Abraham, invisible God niya. So every time nga makita sang tao nga may ara dira altar, it reminded them nga nakaagi dira si Abraham. And it is an act of witness. Yes. So dra pakita niya nga ang altar is significant sa ila because that is the center of worship ni Abraham hinigugma nga mga kauturan. So aton para makitaan nga ang act of worship is always associated with the law of God. Nga dragid ginapasantop nga may ara ruling power nga ginasimba si Abraham kag siya nagpabilin nga matutom sa iyang Dios nga ginasimba. So dire aton makitaan nga si Joshua, actually, Pastor, sa aton nga lesson naghambal man nga si Joshua amo ni siya si Jesus Christ in the Old Testament. Kay ang iya meaning sa iyang ngalan, the Lord saves. And Jesus Christ amo man ang iyang meaning nga he will save his people from sin. Ang makita naton sa panahon ni Joshua nga he will save, ang emphasis more on the physical bondage and physical oppression, but in the act of Jesus Christ is alluded of the greater deliverance naman, a greater act of deliverance, not so much on the physical but on the spiritual nature hinigugma nga mga kauturan. That's why we are called and we are given the task nga kita mo ng pangabudlay to call people to repentance. Kaya is that one way to topple down the enemy of God. Since Joshua was called to topple down sang kaaway sang Ginoo nga mga ginharian. But Jesus Christ now is calling every one of us to preach the gospel of repentance. Kay kung kita maghinulsol, we are connected with Jesus Christ, this is the only way nga mabungkag naton ang ginharian sang kaaway sa aton nga kabuhi. Amen. Yes. Yes, Doc. Yes. May ginkalainan ang altar sang mention ni Pastor Toledo kay ina sang mga katawhan iya sa Kanaan. Sang sa altar iya sa Ginoo. Ang gindako nga ginkalainan sina dira mga kauturan, mga kaabyanan, ining altar do nagasimbolo bala do kaangay bala sang mohon. Mohon. Nga Ownership. patukod ko dira sang altar
simbolo ina siya sa nga ownership. Apang ang mga kanaanhon may altar man sila. Symbol man sa ownership. Apang ang ginkalainan sang altar sa mga kanaanhon kag sang altar sa Israelinhon, ang altar iya sang kanaanhon nagahalad sila agud sa pagpahalipay sang ilang Dios, sang ilang Dios. Ang altar iya sa mga Israelinhon, sila nagahalad sa pagpahanumdum kung paano ang Ginoo nagluwas sa ila gikan sa kahulipnan sang sala, kung ano ang Ginoo naghatag sang pamaagi nga pinaagi sila nga sakripisyo, sila iya maluwas. Kag ini nga mga altar amo ang magapahanumdum sa aton kung paano ang Ginoo nagabulig kag nagahatag sa aton sandalanon padulong sa kaluwasan. Sa aton kinabuhi, mga kaabyanan, mga kauturan, kinanglan kita magpatukod man sa altar. Sa aton panimalay, agud tong ini magapahanumdum sa aton sang kaayo sa Ginoo, kag kung ano ang Ginoo magahilway sa aton gikan sa pilipnan sang sala. Kay kung kaisa kung tuman na kita kasako, hindi na kita ka obra altar sa balay nato. Yes, and that's correct. Kung may altar giman kung kaysa nang dali lang altar, hindi na kita ka worship. Kay ti sako na. Hindi na kita ka panimalay. Sige lang kay tuyo na. Kung makapanimalay gid man, dasig-dasig kay ti ang damo pata obrahon. Ani kung pwede nga hindi na lang anay. Apang ini nga altar nga aton pagatukuron, kung aton ini paghimuon suno sa mando sa Ginoo, mangin isa ni kada kung pagpakamayo sa atong panimalay kag sa aton kinabuhi. May nakita ako, thank you kay Doc Elden and Doc Jess. May nakita ako nga symbols sang altar, 3. Amo tong ownership or claim, daw mohon. Iti kada din sila magkadto kay mo sila altar. In other words, nakaagi ko dira. May claim sila. And then worship. The altar means worship. And then ang ikatatlo is obedience. Nagapakita nga nagsimba sila, they obeyed the God's command. We don't much have time. Doc Ilden, pwede mo ma-include ang Thursday and Wednesday. So, diri aton makita ni mga utod nga sa kabuhi ni Joshua, naghimo siya, Pastor, sa ginatawag nga sa duha ka mountains, duha ka grupo sang tao, Ibal kag Gerizim, the curse and the blessing. Kag nagsulat siya sa kasuguan sang Ginoo dito sa batong. So it means mga kauturan ay tungod sa kalipot sa aton panahon nga ginapasalsal ni Joshua ang kaimportante nga ang pagtudlo sang Ginoo ipasalsal sa atong tagsa-tagsa kapangunahuna. Amo na ginhambal nga sila ni sa propeta nga I will not write sa bato-batuhon nga tagipusoon ko nga sa bato ang akong kasugan kundi sa inyong tagipusoon. But singanon nga i-practice gali naton ini. Hindi lamang it's just a memorial but it is a lifestyle nga aton nga isundon ang ina gali nga mga palatukuran sang Ginoo nga ginhambal niya dra, Pastor. Yeah. Longing in the presence of God. Doc Jess, can you elaborate a little bit? Diri naman iya nga bahin ang pagtukod sang sanktuaryo sa Shiloh, nga amo ni siya ang natungan sang mga katawhan sang Ginoo, maskin wala pa sila nakatapos ang ilang pagpangkangker, pagpangdaog, Ginoo na nila ang pagtukod sang sanktuaryo sa gitungan, center stage sang mga katawhan, amo ang pagpanimbahon sa Ginoo. But silingon mga kauturan, ano man ang atong dira nga dalaogon, anong atong plano, anong aton nga mga ulibrahon, we need to put God as the center stage sang aton nga pagkinabuhi. Yes. Kaya kung ang Ginoo aton unahon, liwat siling sa atong teksto, and all these things shall be added. Ang Ginoo magadugang. Yes. Ang problema kung kaisa, kita yung gadugang. Hindi kita magdugang. Ang Ginoo yung aton padugangon. Unahon ta ang Ginoo, dugangan ta sa Ginoo. Yes. Ang sanktuaryo ginsugo na si Moses po, ang nagwa nga word sanktuaryo sang panahon ni Moses dito sila, that I may dwell among you. Kung ara ang presensya sang Ginoo, arang security, ara ang blessing. Okay, kita sang gagmay pa aton kabataan subong madlock sila, pero kung ara kita they are confident enough. Mga bata sa una,
hindi magtulog yung isa lang. Pero once makatandog lang ti Elia sa isa sa amon nga nagahigda, hagok na siya because he is confident nga ang ginikanan is in the presence of God. Doc, may do you have some more? Yeah, diri sa aton Bernes, Pastor, nagapakita ba nga ang Ginoo nagmando gid nga maghimo siya sa tabernacle so that I may dwell in their midst. Nga but singa noon mga kauturan kung aton i-invite si Jesus Christ to live in our hearts, He is there sa aton tagipusoon to deliver us from sin. He is there to protect us and He is there to bless us. So amo ni katahong mga kauturan nga makita naton because as we commonly said nga ang tabernacle is a center of worship. Amid sa gira nga nagatunga nga nagakitabo, ara gid ya ang worship kay actually pastor in a greater sense makita naton nga it's a war between gods mo. It's not the physical Israel and the Israelites. It's the war between the gods. So ginapakita gid ya nga sino ang superior nga Dios. Sa sini ang mga iya ka Israel ba o kon ang aton Dios. So kung makangkered ang Israel sa nga lugi perdi inyo Dios, weak ang inyo nga Dios. But kung magdaog ani sila nagakurog ang mga tawo sa palibot nga matuod gini ilang Dios kay kusganan ang ila Dios sa aton. So ato makita dira nga when Moses said sa Exodus 25:8 nga build me a sanctuary in which I may dwell, it alluded again pastor sa Matthew chapter 1 verse 21 nga si Jesus Christ na siling gitawag siya nga Emmanuel, God with us. Wow! Why na kita panahon, Doc Jess? Last word ni mo. Makauto na kadamo pagid but wala kita panahon. Ang katapusan lang mabili na akong mga kauturan, mga kabyanan, ang Ginoo nagapanawag sa aton sa pag-rededicate, pagdedikar sang aton kaugalingon, padayon, himuon naton siya una sa atong kinabuhi, kag ang Ginoo gid magabulig sa aton kadaugan. Yes. Doc Hilden. Ang ako na mambal makauturan, give God the rightful place in our hearts and all these things shall be added unto us. Yes. Mga kauturan, gatubang kita sang aton subong nga Hordan. Gatubang kita sang aton nga promised land nga aton i-conquer. Mga kauturan, kung kaysa aton gina-focus ang aton pakig-away. But remember, ini nga pakig-away hindi aton. Iya sang Ginoo. Ang aton nga buhaton, upod kita sa iya. Let's worship Him, let's give time to Him, and then sigurado gid ang kadalagan. Sa hindi pa si Doc Hilden magpangamuyo mga kauturan, ato na pasalamatan si Ido and Fimi Don Vandes, John Luciano, and Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Aruda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Jimmy Trino and Adele Trino Perdedo, Alex Pejedero and Ma'am Gina Pejedero Ilomer, Antipas Piedad, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Marlobel Hiruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Ma'am Helen Barbasa, and Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope Balidyong. Ang Diyos magkapakamayo sa inyo, Doc Hilden. Amay namon nga yara ka sa mga langit, buligi kami Ginoo nga mapahamtang ikaw sa tagsa-tagsa namon ka pangunahuna. Una, gid sa anuman nga butang ang amon paghimuon sa amon tagsa-tagsa ka kinabuhi. Buligi kami Ginoo nga tukurod liwan ang inang altar sa paginulsol, sa family worship, sa communion, agod Ginoo nga ma-institute ang imong katuyuan sa amon nga kinabuhi. Gag mahimo Ginoo nga imong katuyuan amon mahimo kag ang amon presensya Ginoo mangin isa kalapnagon nga influensya sa pagkamatarong sa makatawhan nga amon masugata adlaw-adlaw. Pakamayo hay Ginoo ini nga programa nga makatabang pagid sa espirituhanon nga kinanglanon sang amon mga viewers kag palamati
Kag amon man ginapangamuyo ang namitlang nga mga sponsors, ikaw Ginoo magabindisyon sa ila sang duple sa ngalan ni Kristo. Amen. Amen.